K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines.
Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isibon yung oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras, builog na ang ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Kag ginadulong sa inyo sa kaluan sang Extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabot kita sa 39 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Kaliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kautura, 180 ka mga barangay, siningaton syudad sa pitutanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito, sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Takip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu ay na. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwa. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Pinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga mga talakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainitinit kang nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon. Para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan, angin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ila na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Tungod naton karon sa patrol, K5 Aaron Lloyd Ripoyo. Tungod man sa piloto K5 Makoy Espiha. Tamtamang ikaw po natin karon ang pila ka mga follow-up kag iban pa nga mga balita nga information nagikan man sa iban naton nga mga K5 beat reporters. Nagikan sa ilatag sa ka mga area of assignments. Nagikan sa Iloilo City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan. Iloilo Provincial Capitol K5 Alex Escalante. Kag subuman mga follow-up nagikan sa pulis, military kag ospital iban pa nga mga follow-up report. Nagikan naman kay K5 Karen Badilla. And pila ka mga investigative report ng ka naman aton Chief of Reporters ka K5 Kim Kaluyo. Samtang man aton karon mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information nagikan sa balita national kag international. Mga balita nagikan sa aton nga news center sa mga dalagko nga mga balita national kag international. Kita kay K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Pinandaan po natin din sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Wednesday, August 20, 2025. Kapit sa 20 na kita subong edisyon. Buwas mga ka-K5, pizza 21. It's a holiday. Way buwas klase, way opisina ang gobyerno. Way klase, way opisina ang gobyerno. So, tanan-tanan nga mga government offices buwas sarado. Mga pila ka mga bangko siguro ti sarado, iban nga mga bangko ti bukas man eh. Ka-K5
Kay holiday Roman. Gawa mo ni siya ang declaration sa ginatawag naton nga Ninoy Aquino Day, no? Nga kay 5. So, kuan kita. Wow. May salot sa nga Biyernes, ang Biyernes man hindi man niya kuan mo. Hindi man niya holiday ang Friday. So, subong lang Thursday mga kay 5 sa Thursday o kun buwas. Holiday. Sa Biyernes balik opisina. Sabado, kagdas na Domingo, basta sa pizza Lunes gali niyo. Ang Lunes mga ka-K5, ano na siya man? International, ano naman ang National Heroes Day. Sa pizza 25. National Heroes Day, no? So, Lunes mga ka-K5. So, hasta sa Lunes gali ba long weekend gali ba? Long weekend ha. Alin sa Wibes, pagkadto sa Biyernes, kung tamad kay mo mag-ubra, sa Biyernes, sa Biyernes, dalas-dason mo na lang yun, no? Okay, 500, no? Kay manti, buwas sa holiday, Biyernes, makaki-5, balik ka trabaho, kasabado, Domingo, hasta sa Lunes, so holiday, oh. Ang Lunes naton, mga kaki-5, is a holiday, ano na siya man, National Heroes Day, gimana, no? Mga kaki-5, no? Dam ng Lunes. Ilang taon tagin man be kay klaruhon tagad hindi mo masyado makita sa aton nga kalendar mga kaki-5, no? Ilang tabi sa kalendar tadiyo kun amogid man kun National Heroes Day man. Amogid man, no? Amogid man National Heroes Day, ati National Heroes Day gid. So mga kaki-5 lugar sa mga chimpo, kuan adlaw sa mga baganihan. Nga aton nga ginalantaw kag nga ato sila ginakilala nga mga baganihan mga ka-K5. Sila ni Gat Jose Rizal, sila ni Andres Bonifacio, sila ni Bani Ibana, sila ni Marcelo Ace del Pilar, sila ni Aurora Aquino, sino pa gina nga mga ngalan ng mga arada. Si Apolinario Mabini, si Graciano Lopez Aina, muna nga aton nga mga national heroes. Pero subong, mayara makita nga mga heroes nga mga ari diri subong nga buhi pa. Okay, 500. Amo ni sila nga aton nga mga OFWs, kinakabing naton na sila nga mga heroes naton kay mga OFWs nga ni mga K5 amo ning pinaka dako nga nagaamot sa aton nga nagakontribute sa ato sini nga pagpadako sa aton nga ekonomiya. Grabe ila sini nga mga ginahatag nga buwis sa aton para nga magdugang umwad ang ato sini nga ekonomiya. Dolyar ang ginahatag diri sa aton mga ka-K5, no? Sabi nyo kung ano-ano lang ha. Ang aton sini nga mga OFWs, pasalamatan nyo ni. San malayo sila sa ila sini nga tag sa ka mga pamilya, sa ila nga mga panimalay, sa ila mahal sa kabuhi, inaantos nila na para nga makapangabuhi kag mapasangkad mga pangabuhi sa ila sini nga panimalay, sa ila pamilya. Labot sina nagabulig pa ini sa gobyerno mga ka-K5 sang maayo nga contribution sa aton nga buhis. Kani nugay kamo kapatikal-tikal nagkakasagi ka pa sugid. Nga damo-damo kamo kwarta diri sa Pilipinas. Kay mi iban gani subong nga mga manggaranon mga ka-K5 boy gani gabayad buwis. Napadag-an lang nila sang dulo donate sa mga duta sa ato sinang gobyerno para nga hindi sila bayad buhis nila. Pero sa pagkamatuod na kon hindi sila sang mag-donate sa mga kasubong sila. Dapat supposedly sila ni maghatag sang lagko nga mga buhis sa aton. Kita nga mga kabataan o mga kita nga mga imol kag mga inang pigado amo pang masami nga dako-dako nga ginakuha ang buhis sa aton sini mga ka-K5 kay mga kahana ka palang magbaton sa sweldo mo, ginakaltas na gada ng buhis mo. Grabe nga kapila ka bisis ka magbayad sang buhis mga ka-K5. Number 1, pag sweldo mo palang gadaan, ginakwaan ka na sang 12% nga VAT. Kwaan ka na gadaan sang imo sining buhis. Paghahana mo palang magbatong sweldo, automatic kinakaltas ng buhis mo. Pagkasunod mga ka-K5,
nga bakal ka sang mga pagkaon ka sa mga kinanglanon mo, mayara gyapon nga buhis. No? Kada bayad mo, kada bayad mo sa imo nga ginpamakal, may VAT nga ginakuha. Hindi ba na? O ikaduha na nga bayad sang buhis. Ikatatlo nimo nga bayad sang buhis mga ka-K5 kung may mga propiedad ka. No? Meaning real property tax mga ka-K5. Kabayad ka pagit sang buhis. Kadto ka sa gobyerno, magawad ka sa imo nga sidula, mabayad ka man gihapon. Kadto ka sa iban nga mahinsya sang gobyerno, makuha ka sang business permit, mabayad ka pagin. Kadto ka mga ka-K5 sa ahinsya sa ato nga gobyerno, makuha ka sang health card, mabayad ka pagin. Amo na mga ka-K5, parte ka dako-dako nga ginakurakot sang gobyerno sa aton. Di mayo magani-tani na ako nagabalik sa aton. Mayo tani na ako nagabalik sa aton ang ila sini nga pagserbisyo. Pero ang mga buwisit ka mga animal nila, di mga yun patula nila. Wala kita gabaso sa gobyerno kay gobyerno tara na nada. Ang mga nagaaya, ang mga nagauyat ka nagapalakas sa gobyerno ta. Amo ini ang mga sungak-sungak ka mga dalok-dalok ka mga lampingasan ng mga yun patula nila nga niyo. Inalusob na yun sulod nas bulsa nila. Wala labot nga ginaswelduhan mo ng mga buwisit nilang ng mga animal nila nga ni. Mga ka-K5, no? Mangurakot pagit sa kwarta sa kabansang gobyerno. Pagkatapos, kung komentaryuhan mo gani, ikaw pang may sala, ikaw pa pasakaan kaso, ikaw pa ipapriso. Dibla mo na. Amo nang matuod. Realidad ginambal ko sa inyo, hindi ba na? Pero lang tawa nyo, kung kapila kita kabisis magbayad sang buhis mga ka-K5, tanan-tanan. Dapat ligwaton na naton guro ni ay, no? Dapat ligwaton tanani. Dapat supposedly ang patakaran sang gobyerno ta, dapat ang kada isa mabayad sang ila nga buhis ka isa lang kabis. Pagkatapos, ang tanan-tanan nga mga balaklon nga gusto baklon, mga ka-K5, dapat wala niya sang buhin nga buhis. O hindi ba na? Dapat na muna tani, dapat ka isa lang kitang mabayad buhis. Sang ina, sang tiyempo, sang una ni Ginoong Jesucristo mo manaaw, hindi ba? Ang inambal niya bala nga, what is due to Pedro, give to Pedro. What is due to Caesar, give to Caesar. Amo man lang na sang una, hindi ba na? Kaya isa man lang magbayad buhis. Hindi sa aton, halos kada hulag ta, bayad na lang ta buhis, lugangan, pagit nga. Ang aton nga buhis, subong. Hamak ka pwerte ka dako-dako ikumpara sa iban pungsod, sa iban nga mga lugar, sa iban nga mga probinsya. Kaya sa aton sa syudad Singililo, pinasahi na diya mong pinasahi. One of a kind. Nga tungod maka-K5 nga ang aton nga real property tax di is 300% yang gin pa-implementar, nga gin pasaka. Pagkatapos, kung kwestiyonon gani ini sang aton nga mga pumuluyo, sabton ka lang imo sang mayor nga politiking. Kwestiyonon mo ini, kung nga mo gini kasaka, mo gini kataas, hindi gani sila ka-explicar sang maayo sa aton nga mga pumuluyo. Kung bala di nagakadto ini, nga mo ni mo to, ano ang epekto sini, hindi gani sila ka-explicar sang maayo. Bagyan ka lang nila sa majority nila, ilabi na sa city council. Pagkatapos pamangkoton mong mayor, sabton ka lang imo nga, pamulitika. Maria ihunis ti garapon ni Santissima. Gusto mo hibaloon kung anong matuod kagkamatuuran, sinibangon sa dako-dakong epekto sang real property tax ngayon sabton kay mo ga pamulitika. Kita nyo gilang na? Amo na mga ka-K5 ang pertek budlay sa aton sang una may ara pa kita nga mga Philippine hero, subong mga ka-K5, papatay lang kita tanan-tanan sa kalibutan. May kung may makwa pa kita kami makita pa kita nga hero nga nangin patriotic mga ka-K5. Nga ina balang iya gin pakigbato blang para sa ato sini nga pungsod. Nga wala sa balasang ginapaminsar nga personal nga interes kundi iya nga tagipusoon para lang gin nga magbulig nga matutuod sa mga pumuluyo. Wala ginapaminsar ang politika, wala ginapaminsar kung ano madaka, kung kontra ka man o kung insakto, kung hindi. Basta importante kung para sa karaydan sa pumuluyo, tingban nyo. Mga ka-K5, amo ning katabo subong sa syudad sing Iloilo. Laban-laban mahinay ang progreso sa aton syudad bangod sang tuman nga pamulitika. Bangod mga ka-K5, ang tagsa-tagsa ka mga politiko diri subong sa aton nga syudad,
mansig-mansig siyang pasikat kay nakulbaan base kung madula sila kag makakasaila sila nga serbisyo kay balaan nila nga nagdalaog sila bangon gid lamang sang pamakal sang buto. Balaan man na nila nga kung hindi sila mamakal buto way di sila sapon nga putante. Amo na kung nga nakulbaan kay 500 kay kung wala kani nagpamakal buto balaan mo man nga gusto gisang tao nga ikaw ang magpungko kag gusto gisang tao nga ikaw ang pamuno sa ila, hindi ka makulbaan bisan mo himuon mo kay man nga balaan mo naluyagan ka sang tawo. Gali kay balaan sa tawo ginpilit mo lang ang tawo mo. Ginpilit mo sa pahog kag ginpilit mo sa pamakal. Amo na rason kung nga nakulbaan. Amo na matutuod nga sitwasyon mga K5. Ulang tawa mga K5 si former Mayor Jerry Triñas nagpagwa sa statement niya ambot na paning labot siya sa syudad kaya hindi naman sa mayor. Anong iya nga ginpagwa nga statement? Hambal ya kinanglan sila niya si Secretary sang DPWH Bunuan kag si Engineer Roy Pakanan dapat kuno mag-step down o kung mag-resign sa ila sining pamunuan bangod kay sa rason mga K5 nga daw nakahuluya kuno sang ila nga mga ginapanghimo kay damo sa mga anomalya sa inang ila binigay sa flood control project. Ang galibog sang ulo naton mga K5 kay kung pasugiro nimo ang pamunuan sang syudad sang Iloilo siling nila ang baha ang gintunaan sang baha hindi wala pagwaon mong statement ni Mayor Raisa Cho o Raisa Triñas Cho ang bata ni former Mayor Jerry Triñas mga K5 nga kung pasugiron mo sa siling niya ang ginhalinan sang pagbaha amo ang mga flood control projects ining mga flood projects sa mga K5 nga ginpahamtang diri sa ngato sining nga gobyerno nasyonal di bla mo nang ambalya karon pagkatapos nagpagwa naman sa liwas sa statement kasi niya ang ining nga mga projects ini makita ghost projects. Di kung ghost projects nga nagabaha ka nga mo na yung pasibangdan yung nga nagbaha ang rason. Andre, kwa mo? Insindihan mo kung ubot silingon? Maria Ihunis ni Garapon ni Santissima. Magkalilibog, hindi bla? Wailingin ulo mo sa statement ni Mayor Raisa Cho. Hambalya ang ginmanduan niya kay gusto yang ipapagwaan sang cease and desist order ang tanan nga mga flood control projects nga ginapatuman sang national government pinaagi sa Iloilo City District Engineering Office o kon ICDEO. Kay kuno amo ang ginhalinan sang baha. Hindi bla mo nang ambalya? Tapos, sang ulihin naman nagpagwa naman sa statement. Siling niya, sa pagkamatuod, ginlibot namon. May mga barangay kapitan sila nga mga ginpang interview nga wala gali kuno sang mga projects nga amo ni kabalor nga minilyon-milyon ang balor pero hindi makita ang projects. Buot silingon, ghost projects ini. Ang ginbudgetan nga gusto nila pagbaon nga ginkaw-kaw mga K5 sang Iloilo City District Engineering Office ginkaw-kaw ang kwarta nga wala ginpa-implementa nga mga proyekto. Now karon ang pamangkot. Tinga nga ma-order kasang cease and desist. Kay ang ginhalinan sang baha muna ang magklase sa mga projects. Mahambal ka nga wala sang proyekto, mahambal ka nga ang proyekto goes. Pagkatapos, mahambal ka naman nga ang mga proyekto nga ini sang national government nga flood control projects amo ining ginhalinan sang pagbaha diri sa syudad sa Iloilo. Sa di na matuod sinidre. Amo na ang problema sa inyo kay inabalang ginahambal ba sa akon kilala nga sila yung utok nyo abi laban tingkoy mo. Ano pa gahambala ka mo? Huwag gararangot na contradict sa inyo sila mga ginapanghambal.
Amo nang ginasiling nga nagpulungko lang kamo da nga way kamo hinalungong. Nagpulungko lang kamo da kay gusto nyo kamo nga magpungko kay gusto nyo inyo lang pamilya nga rada. Te lang tawa. Te sa mga pumunuyo sa syudad sing Iloilo, kamo mangyapon ng balasulon sinidre. Gaba nyo na ni. Padala-dalak mo sa 1,000 kag 1,500. Ari nang gaba nyo ay bahala kamudas kabuhi nyo. Magkalalumos ka mo, masaka mo sa babaw sa balay ko si Conflor. Kita nyo na kung anong rason. Kapila ni ka mo hambalan, ni ka mo pati mo. Pati magkamugyapon nabi sa 500 sa 1,000 mo. Ilan tawa nyo? Ara na, muna na resulta. 2 pa lang kabulan, gagawa na spanit ya si Raisa. Sinyo na. Hala, kamuda. Ano panilabot yan ni former Mayor Jerry Triñas? Ano pinilabot yan sagi sa kapanawagan nga mag-resign si Pakanan kag si Bunuan? Ano pinilabot yan sa atong syudad kaya private person naman ni siya? Hindi ko naman pabayaan bata ya kay luoy siros bata ya kay nga galibog ulok bata ya kung ihambal ka bata ya mo. Ikaw tutor da, di ka kabalo sagang da. Tuturi mayo. Parehas mo lang sang imo nga abilidad lang nga kon medyo alang-alang paagyan mo lang sang paisog-isog. Paagyan mo lang sang pakig-akig. Tapos sang pulo pamahog, labi nagig kon media. Nami pa ni si Mayor Raisa mo kay nga mga media pang tudloan niya sila niya do your research sila niya sa mga media man. Basi kadlawan ka sa mga media pila kadlaw. Gambalo ka sa mga media nga sa niya nanop matyaga mo samon mga mango presimo. Basta mo ni sabat si mo sa media bla. Maria Ihunis de garapon ni Santisima. Ay, way pagari ko kapang headlines no? Headlines way introduction play programa ko way pagari ko ga headlines no. Andre way mo ko ginasawaya dam naton sir kwan pa ni. Kay 5 June naton kwan pa ni headlines pala. Ay sa pagkamatuod lang way pag ko komentaryo way pagani ko ka headlines kwan pa lang to pabati-bati. Ay nagka-K5 tilang tawa nyo bala? Nung deberya ni Mayor Jerry Triñas, ni former Mayor Jerry Triñas, yung magsagi, kambal nga, pagwasang statement nga, nalan ma-resign na yan si Kwanman, ma-step down, ma-resign. Si Engineer Bunuan, kag si inang Kwanman, si Engineer Bunuan, si Secretary Bunuan sa DPWH, kag si Director, si City Engineering Officer, inang Roy Pakanan man. Kadaway naman labot sa gobyerno kay tapos naman term niya. Ate, sige. At least naintindihan na namon nga husto yung magaling hambal sa akong kilala. Nga siling niya pare. Ya ang mayor sa syudad sing Iloilo subong siling niya 3. Singko abaw aro comment mo kung 3 aw. Ya number 1 siling niya nga mayor siling niya si Raisa Chu. Ya ikadua nga mayor siling niya tatay niya. Ikatatlo nga mayor siling niya si Joy. Yada ko na. Galing kaway magapamatis maninoy niya. Ginambala na gid nga hindi kada kay siling ko magubag kredibilidad mo da kay nga ang mga kwan ang tanan nga mga sala nga ginahimo sang boss mo pangitan mo ideya ikaw salom da kay ikaw pangita ideya da hasta binutig kabalo ka na magbinutig dapat. Ilan tawara na. Kaki 5. Di iya man nagin kwan na iya man gusto. Gin pili iya man na. Ara na. Ara na mga kaki 5. Sige lang yada, no? Pwede pa man na yung imo, kaya man insindihan man mo ng imo. Man nga kung hindi mo na pag-imuon, di siyempre, alang-alang, amo na trabaho mo na mo. Antes mo i-acceptar inang bilang spokesperson. Balaan mo na kung ano trabaho mo. Hindi ko mapiktusan ka sang mga maninoy mo, pasinsyahon mo git. Pasinsyahon mo mga maninoy mo. Grabe kay kung kaysay, di ka mamati. Pero gina-insindi ka namon until now. Mga kaki-5.
natural lang na kiti trabaho na yamo. Alang alay na kiro pabayaan boss niya. Kaya mo na nagsulod pasulod siya da kag para ka maswelduhan sa mga ka-K5. So istoryahan tara kero mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad. Hindi pa na headlines. Ari nga aton nga mga headlines nga mga kampiyon nga mga balita yaho. Manugsukot sang utang nasalaan nga kidnapper sa Lapos. Nagsukot ang utang salaan ka pa mo kidnapper naton. Stalya nga singgit siya nga kidnapper kay pagkapara na makapalagyo sa utang niya. Ara naman diskarte na makamubulok. Lagi nga manugsukot utang ang balon mo kidnapper na ano ma. Kaway pa man sang kaso nga kidnapping diri sa syudad sa Iloilo. O hindi Black K500. Dumduman ko sa una may kaso nga kidnapping. Mga year 1990s pa to. Mga 97 da, 96, 97. Atong Jefferson Tan kidnapping case bla to, dumduman nyo? Amo lang to ang akong dumduman nga kidnapping for kidnap for ransom. Tabo diri sa syudad sa Iloilo. After that, wala na. Pagkatapos, subong. Ang mga kalabanan sila mga abduction o kunano dati. Tapos, subong, salaan manugsukot kay mo utay. Salaan kay mo yung kidnapper, araw-araw man. Natong stylistic sang nagapangutang. Sila nga, ay masinggit ko ni Black kidnapper, pero hindi ko masukot. Istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sila nga pagpangaragad samtang sa iban panaton nga mga balita. OFW nga ginamaltrato sa iya nga amo sa Saudi Arabia. Inbuligan sang Peso Iloilo Province agod nga nakapauli sa Pabiya Iloilo. Ati mayo birigon. Obligasyon yung ginmana. Langlano yung ginmana. Dapat himuon yung gini kay obligasyon tani. Para nga hindi man makwan. Ni mga OFWs kini dako ni sang na-contribute niya sa aton diri when it comes to economics ang paghambalan. That's why hindi nyo magpapabayaan aton nga mga OFWs. Pag may OFW gani nga mo nang reklamo, panitayo gani diya nga makuha kang mapapuli diri sa aton nga syudad. Ini gani sa aton nga pungsod. Kay obligasyon tana kay nga dako na-contribute na sa aton. Hindi kay kon magproblema gani mga OFW tado pa tumbayaan nyo lang. Mayo kay may-ari na ni subong nga ginahimo nga ato sini nga Peso sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Samtang sa iba pa naton nga mga balita, lalaki nga ginbuno sang barbecue stick sang iya nga abyan sa mulo, yara na sa estable nga kondisyon. Matyaga niya sang lawas ka tao gruto, kuanay sulugbahon na. Matyagan mo to. Sulugbahon nga binuno mo ka barbecue stick. Itaraso tao na. Matyagan mo to. Sulugbahon nga. Kariyay hunis ti garapon may klase nga sitwasyon ng pato. Sining nga balita subong palibot man. Why na ano pa barbecue stick yung mga kakifab ginapang buno na yan. Di kayo mo kitas naman. Kabay pa nga. Pero nga, kung pakilala niya, pero hindi ka mapatay sila sa talo, mapatay ka sa tigtanos mo. Mahakon mo barbecue stick. Istoryahan tara karon mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalaga. Samtang, sa balita nasyonal, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpahayag sang kaakig matapos natukiban ang Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Ato sa Bulacan, yan na pihog ito. Dili sa Iloilo, wala di sang flood control projects nga Ghost Project ka, YD. Kaya nga, hambal ni Mayor Isa Triñas ganitso. Nasiling niya mga ka-K5, yamo nang gako sang flood, amo nang ginahalinan sang baha. Ang mga flood control projects nga ini, nga nagalibot sa mga distrito. Nga sa din, ini nga mga proyekto, ginapa-implementar sang national government, pinaagi sa Iloilo City District Engineering Office, nga ginapamunuan ni Roy Pakanan, Engineer Roy Pakanan. Nga sa din, ginakontra nila si Engineer Roy Pakanan, bangod kay si Engineer Roy Pakanan, mga ka-K5, nagabato sa ila. Kay, kag-ila sini nga hindi makontrolar si Roy Pakanan. Kay, ang ini nga mga project, national government ang nagapa-implementar. Pero
Pero ang nagpatigayon sini nga magpagwa sang pundo nga mapunduhan ini amo si Congresswoman Jamjam Barunda. Amo na K5 nga pirmi lang ginaistoryahan nga politika. Sino nga pamulitika dire? Kay ara ang tanan nga mga proyekto. Dapat ganita ni gipamangkot ni President Marcos pagkadto yan imong nga mamangkot siya nga ang nagdelay ang project. Kay para sabton sa engineer oy pagkanan niya kay ginpauntat sang city government. O hindi ba? Amo gi man ang matutuon nga sabat, hindi ba na? Amo nang rason nga bisan nagwakal ka nagwalwal si Kunsyal Nini Dilaliana kag nagwakal sila si Joy Pantilaga, nagwakal nga makakas si Engineer Roy Pakanan. Oh, na kwan sila na napasok. Man nga nga wala makakas si Roy Pakanan. Bangod kay kumplito ang mga papilis ni Roy Pakanan, halin sang magplastar sang mga programa ka mga projects diri sa aton nga syudad nga nagapadala sa sang sulat sa city government agud nga magpangayo sang business permit or ginatawag naton nga permiso o project permit na kung ano ang klase ka permiso na mga ka-K5 para nga pa-implementar sa mga projects dire. Pero anong ginimo sang syudad? Wala ginasabat, ginadelay, wala ginahatagan sang permits, ginapabayan ka ginapawalaan. Rason kung nga ang nagkala-delay ang mga projects. Di siguro namangkot siguro si si Secretary Bunuan sang DPWH. Sila nga Roy, siya hambalay mangkot siguro niya Roy. Ano tabo ni Roy man nga nagkala-delay ni? Diba si sinabat gro ni Engineer Roy Pakanan ni siya kasi secretary pinapauntat yan eh. Pinapauntat ng ng city government. Pinahinto gali. Kasi pinahinto yan ng city government yung ating mga projects kasi wala daw business permit. Hindi naman nila mabigyan ng permit. Hindi naman nila binibigyan ng permit. Nag-request naman tayo ng permit, hindi naman nila binibigyan. Pagkatapos, pinahinto nila kasi wala daw permit. Sila naman ang hindi nagbibigay ng permit. Siguro sumunod sa pinsan ni Bunuan, ginasabutahin yung galing akon di nga proyekto. Amo na guro kung nga nag-ursa, kag nagpamwersa ang tatay. Sila isang tatay, gaasong ilong kagang talinga sang tatay kay 500. Daw, kwan daw putro nga kabayo nga daw turo nga bull, kwan na bla, ng ano ganina? Bull, ano? Nga turite, nga nag-aaso ang talinga kagang ilong. Kamaghambal nga resign kamo Bunuan kaga Pakanan. Tayan may lagani, may takabati isang napugagit. Amo na sa mga ka-K5 ang rason siguro nga obra kawakal si Kunsyal Nini Dilaliana kag obra kawakal mga ka-K5 ang spokesperson sang City Hall nga makakas na si Roy Pakanan. Katapusan igo dayon kwinta wala man galito pa. Ara si Roy Pakanan nga pungko gyapon. Tapos ipatawag nila kay investigaron. Are pagidang masadya sa City Hall naman kay 5 Andreo. Karon kung di patawag nila si Roy Pakanan kay imbestigaran, hindi magkadto si Roy Pakanan. Yang hambal ni Engineer Roy Pakanan, yung nga magkadto ko na kagindinaw, ginkuhan nyo ko, gindeklaran nyo ko nga persona non grata. Yung magkadto ko na kipigin na deklaran nyo ko nga persona non grata. Di ba? Ito pa rin nakaroon nga ginhambalan nyo ko nga hindi ka welcome dres balay, mamilit ko akon, basi file nyo ko akon karoon sang kaso nga, illegal entry. O hindi gani, trespassing. Bisan siya lang isa, trespassing magyapon. Mga ka-K5. Di karon, siling ni Engineer Roy Pakanan, sila yung magkadto ko na kaginambalan niya ko nga persona non grata ko, unwelcome ko na sa City Hall. Nga magkadto ko na. O hindi ba na? Sing ining latest, kid lang ni Black K5 Andreo. Naghambal ang City Council.
Siling sa City Council, sila bawion tanay, sila for the meantime, sila ang persona non grata ni Engineer Roy Pakanan para nga makadto sa disaton. Pagtapos naman kundi makakadto na siya. Paglakat niya maliwat, ibalik niya naman liwat ang persona non grata. Pareho lang na nga, hambalo niya ka nga, ati, kwan ka, inang hindi ka di pwede sa balay mang sulod. O hindi ka di pwede sa balay mang sulod, kay kwan ka, nang lawlaw ka. Galing, kay kinahanglanon ka namon diri sa syudad, siling ito, no? Galing kay kinahanglanon ka namon diri sa syudad. Sige bawion lang namon na yung persona non grata mo Sulod ka lang di anay. Pagkatapos namon kuha sang kinanglano namon si imo, ti balik ka na maliwat nga persona non grata eh. Ang naghambal sinabi niyo kung sino? Si Councilor Miguel Triñas ba utro pining isa ning utok kini way maga ang utok kini halin sa limpuduan pagkadto ni sa latrasa niya guro. Nagdaog lang ni tungod kay bata sa kamiyor mo. Ay Maria, ihunis ni Garapon ni Santissima. Hindi gin mapuslan nga klase ka mga kunsal sa syudad sing Iloilo. Mga kakifay. Mayo bala na. I-deklarar mong isa nga persona non grata pagkatapos pagkatuon nyo. Anay kay ni may kadto kay ginambalan nyo nga persona non grata, bawion nyo. Do mga lahog-lahog do nano kamo klase ka mga kunsal da mga tarso. Sa bagay do mga tarso gi magkamuda. Di ka mo mapuslan. Parang nahot mapuslan nga tao da subong sinyo na. Klarihoy ka mo. Ay Maria, ihunis ni Garapon ni Santissima. Nami nga klase kag kampiyon. Ay kabirigod. Mga kaki-5 tapos si Rex Sarabia gapa isog-isog. Yung kuno abi daw lalaki. Tama na nanay, madiritsuhan pa na karon. Ay kalain. Gagwala ang pagkaminal di taya. Ay kalain. Sige na. Dahil tanay, astay kay karon masubrahan na karon base kung masawayan naman tani. Amo na pinaka mga dagko ka mga kontrobersyal nga mga issues diri subong sa aton sa mga syudad sa Iloilo mga ka K5. So yan tra karon diri sa ato sining nga pagpangalagin diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita nga bater ng builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Pabarid kag Mighty C. Mga ka K5. The Power Doo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Amo ni sa mga ka-K5 ang mga kampyon nga mga klase sang mga food supplement na hindi na kamu mangita sa iban pa. Pagwas makainom kamo sini K5 Andrea piho-piho na. Mambal kamo dayon nga wala ka nang hahanapin pa. O ini bla. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Kay ang DTX 500 isa ini ka superior antioxidant. Kag ang Mighty C naman di alkaline base nga vitamin C ang ginatawag naton nga immune system booster. Pag mag-upod ining duha nga ini mga ka-K5 daw kaangay ikaw sang isa ka daw kaangay ikaw sang isa ka tawo nga puno mga ka-K5 sang taming nga hindi madutlan bisan ano nga klase sang bala kag kutsilyo kag pana ang itira sa imo. Hindi ka madutlan bangon kay nalibutan ikaw sang salsalon nga taming. Amo na siya mga ka-K5 ang kalimbawa sang lawas mo kung ikaw ang nagainom sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw mga ka-K5. Ilabi na gid mga mga balatian, mga presabi, like for example, hypertension, high blood, diabetes, pagid balatian sa atay, sa kidney, balatian sa baga, kag iban pagid no, mga prostate cancer, mga breast cancer, sarcoma cancer, tanan-tanan nga klase sa mga cancer, kag iban pagid nga mga balatian mga ka-K5, kayang-kaya ini nga stop nga hindi makasulod kag hindi makapurma sa lawas naton once nga kita ang nagainom adlaw-adlaw sang Klinika DTX 500.
Ano malang ang ginahalinan sinasang mga balatian? Now, hindi bala permiro free radicals malang na. Ang mga free radicals, virus, kag mga bakterya nga nagasulod sa atong lawas, most especially ni mga free radicals, amo ini ang nagaamat-amat guba sang aton nga immune system. Ang mga antibodies naton ginamat-amat nila lamon, ginamat-amat nila patay. Kag hindi ni sila ma-detect maka-K5 sang aton nga antibodies, bangod kay ini sila mga patay nga klase sang mga bakterya o kon mga virus. Tungod kay ini siya daw kaangay sang tuktok. Ining ginatawag naton nga free radicals. So ang ginahimo sini dapat kinanglano naton ng antioxidant. So ang Clinica DTX 500 amo ning bastante sang antioxidant bangod kay ginatawag sa gani nga superior antioxidant. Nga tungod maka-K5, bastante ini sang anti-carcinogenic properties nga mapunggan mga ka-K5 ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas, kag bastante kag masaligan kag mataas ang iyang potency sang flavonoid kag polyphenol nga halin sa disugar sugar cane extract powder agod nga madulaan kag makakontra siya sa mga kanser kag iban pa. Kaya mo ning nagaigo sa aton ning mga komplikasyon kag kanser mga ka-K5 bangod sang sining mga free radicals na nagasulod sa lawas naton. So amo ini kakampiyon mga ka-K5 ang Clinica DTX 500. That's why gintawag sa nga superior antioxidant. Wala labot sina, parisan mo sa sang Mighty C. Kay ang Mighty C, isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga pakusog sa immune system capabilities, agod nga patyon ng mga nagkalaguba nga mga selula. Amo ni mga nagkalaguba nga mga selula, bangod sang ginatawag naton nga inang free radicals, no? So ginapatay ini sang aton sining Mighty C, mga ka-K5, ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate, no? Kag mangin kanseros. Ang mga nagkalaguba naton nga mga selula naga-mutate ini kag amo ni siyang ginagamit sang cancer cells agod nga mag-develop hasta nga mag-mutate kag mangin kanseros mga ka-K5. So amo nang rason kung nga makakontra kita sa mga pamalatian once nga mag-inom kita adlaw-adlaw sang Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw mga ka-K5. Tilawin nyo lang, hindi nyo na paghulata pa nga maglala-balatian nyo. Subong parangadaan proteksyonan nyo inyo kaugalingon. Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras alas 10:20. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin
Tulog kang pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon, palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5
News FM. Gikan din sa Negros Oriental. Alam sa kampiyon ng estasyon. K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon. K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon. Nakalabon kita sa 30 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. I-check nato na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamusta unta kay daw medyo nagaulan-ulan naman subungo. Ano man may kuan? May sulod naman nga LPA o bagyo nanong sistema. Very check naton ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po naton si Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello sir, good evening. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update aton sa adlaw sang Wednesday, August 20, 2025. Latest update naton sa ginamonitor naton nga LPA nasa kalayoon na ini 725 kilometers east of Verac, Catanduanes. Medium chance kaya po no or may medium potential nga mag-develop siya sa isa ka tropical depression within the next 24 hours. And ang kita ng taon naton na siguro ba si mag-iko ni siya or maglandfall ni siya sa may northern or central Luzon. And hindi man siya wala man siya direkta nga epekto dire sa aton sa Western Visayas. Problem na galing may possible lang enhancement ang southwest monsoon. So ang ining LPA actually naka-embed ni siya sa may along the Intertropical Convergence Zone or ITCZ nga nag-aapekto sa Palawan, Mindanao and western sections ng Visayas, while ang easterlies naman ang nag-aapekto sa mga nakalabling nga lugar sa aton nga pungsod. At sa aton sa western Visayas, subong ang aton nga weather system is ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Pero for the next coming day siguro, given nga mapalapit si LPA or eventually magbagyo giman siya, if ever giman, before siya maglandfall, sa northern or central parts ng Luzon, possible siya for the next coming days.
southwest monsoon ang aton nga weather system, no, and expect na siya starting actually tomorrow, no, pwede na siya tuga sa mga pag-ulan dala sa southwest monsoon. Wind intensity nato nasa light to moderate east to southeasterly direction nga man magadala sa slight to moderate nga coastal waters. Forecast temperature nato 25 to 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 6:06 kay nasang hapon, magabot la kini 5:40 buwas sa aga. Ang naton latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Hello Sir John. Yes sir. Ang LPA nga ini, no, total ara na nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ng LPA nga ini, and so sa imo within 24 hours may posibilidad mag-develop ini siya sa tropical depression. And kung panalitan mag-develop sa tropical depression kag maglandfall sa mga northern parts ng Luzon, ano ang posibilidad nga pila ka adlaw ang iya sila nga tiner diri sa aton sa Pilipinas, Engineer John Baron, sir? Well, actually gini-estimate naton base siguro by Sunday magwa naman siya sa far, no. Amo na nagaling mabagyo. Actually may duwa kita na ka scenario sa ining LPA naton, parang do likely na siya nga maglandfall sa may northern and central parts ng Luzon. Ang wala na naton actually nga scenario is ang una pwede na siya nga mag-develop siya sa isa ka bagyo before siya mag-landfall, no. And ang second naton nga scenario is hindi pa siya magbagyo, no. Hulaton niya danay nga maglabay siya sa Luzon, pero siya sa may magwa sa may West Philippine Sea kag dito siya ma-develop sa isa ka bagyo. But either way no, magbagyo man siya or hindi, before siya maglandfall sa Luzon, may hatak ni siya sang habagat or enhancement sang southwest monsoon nga muna siya makahatag sa nga magalumon nga kalangtan nga may dala sang mga scattered rains and thunderstorm. So actually ang aton nga outlook na da is Thursday, Friday and even Saturday maulanon kita. I see. So for the meantime, subong iyang aton nga ma-experiencehan, subong nga pagulan-ulan, ITCZ ini, Intertropical Converging Zone. Yes sir, ITCZ or Intertropical Convergence Zone ang weather system natin subong. Okay. With that, Engineer John Baron, thank you so much and good evening sa liwat. Yes sir, thank you and salawat, good evening. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo upod sa kay Engineer John Baron. So nakasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility ang LPA o kon low pressure area, no. Ari sa sulod sa Philippine Area of Responsibility kag iya sini nga tayo yon nga pagpanakayon kuning bulan tawon. Mag-aagi ini siya kay ara sa subong makita sa subong mga 725 kilometers east sang Virac Catanduanes. And ini siya mga ka-K5 may posibilidad nga kung within 24 hours may posibilidad mag-develop ini siya sa tropical depression o kung bagyo, or rather ini siya magapabilin nga LPA. Meantime, samtang ara siya sa may sulod sang Philippine Area of Responsibility, kay kung panglitan nga maglandfall giman siya pananglitan, kung mangin bagyo siya, ara na sa babaw-babaw nga porsyon sang northern and central Luzon. Pero ang duwa ka mga senaryo nga may posibilidad nga ini siya ang mangin bagyo pagwa yan na sa Philippine Area of Responsibility. Subong ang aton nga ginabatyagan, subong nga parte sa pag-ulan-ulan, subong pag tulo sang ulan pagulugalom, ini mga ka-K5 tuga sang Intertropical Converging Zone. So ITCZ ini siya ang nagaigo sa aton bangod dala ini sang LPA nga ini mga ka-K5. Then after that, pag once nga mag-develop sa mangin bagyo siya, mangin tropical depression siya sa sulod yapon sang PAR within 24 hours nara sa may area mga ka-K5 sang Central and Northern Luzon. Ang aton nga mabatyagan diri sa Western Visayas is hangin habagat na or kinatawag naton nga southwest monsoon mga ka-K5, no. So makatilaw kita sang habagat, then amo na siyang ginatawag naton nga ang hatak yang habagat makahatag naman sang malawig nga mga madamol nga ulan kag ti siyempre
medyo mamurumadlos gamay nga hangin no, sa mga kadagatan naton. Kag ini mga ka-K5 ang magatiner siya more or less nga ginabulubanta, magatiner ini siya hasta sa Biyernes hasta sa Sabado. Mangin maulano ng aton tiyempo hasta sa Sabado nga adlaw. So sa nami gini amo gini kay kundi long weekend kita. Maulan-ulan kay 500. Prepara na kamo dan tipon na kamo pagkaon nyo. Tapos dala kamo sa balay nyo. Tiner sa balay kaon tulog. Tapos kung may uyab ka ti balbal ka na. Gamit ka extend food supplement for men kag hanuta siya sa wahon mo da. Para after 9 months kundi bata naman kamo. Kung wala ka nubyati, lantaw ka lang anay, mga drama short, mga short drama ni Blow. Sa imo nga cellphone, di gani lantaw pelikula. Pero kung daw ay get, tiway naman subong way naman subong scatter. Hindi may kamo ka scatter. Pati mo lumadyong ka mo day. Pero kung daw ay get, hagaras misis mo, kung daw hampang ka mo doon, misis mo daw, kung ano daw, hindi gani pang laba ka mo daw, kung ano lang inyong alubrahon nas balay nyo, pang garden ka mo da. Long weekend ginaan mo, hindi ba kay 500? Long weekend do. So mo natin ang long weekend ta magka-K5 mo maulano no. Ambal ni Engineer Jan Baron ni hasta sa Sabado nga inulanay ni subong. Tiway na mas scatter. Ay gid. Bugoy lang ka mo da. Bugoyon mo si misis mo, bugoyon ka man ni misis mo, aragay kalain. Ay, blah. Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Antes ko kwaon ang situational report nagikan sa patrol naton with K5 Aron. Mabasa tanay mensahe halin sa aton nga mga followers ha. Pasiplatan ta aton nga mga followers kay hatagan ta ni sila hustisya. Kay paribiboy kadis da mayong gabi lang dira sa may Barangay East Baluarte pamati diri sa aton nga pagpangalagad. Si Pari Rafi masangyada mayong gabi man. Grupo tada sa may Kabatuan. Ara sila da may kwan sila da may sigabong kuno sila da ng Battle of the Sound. Good evening Sir John, Sinikway, Lapos, Lapas, Modina family, Kihong family. Mayong gabi. Kay Richie Velasco Nasis. Ara balita nga klaro pa sa bulan nga ugsad ba? Kampiyon kita idol yung Caps sa shout out. May harap ako galing nga mga balita, abi nyo. May mga balita pa ko nga mga sa mga balita nasyonal ba kay 500, may bago kong maaring nga mga kampiyon nga mga balita nasyonal naton. May mga iban pa ko nga mga balita nasyonal sa pagkamatuod lang mga ka-K5 no. Mga dagko nga mga balita nasyonal, yung mga headlines naton mga ka-K5 ariyo, no. Ang hagna nga paghatag sang 14th month pay sa mga private employees ginaduso sa kamara pagkabati ni K5 Andre gaalsa rin niya nga buhok nga ginapungos-pungos. Kabalo ka K5 Andre, ang mga government offices gahatag sila 14th month pay ang gobyerno. Kita na lang nga mga private employees nga wala pa ya katilaw sang 14th month pay. Kag depende ina sa management kung mahatag sila sang 14th month pay o kung hindi. Pero kung kasuguan na ini, at mapilitan yun ang aton nga boss, no? Mapilitan si Doc Ramil, boss, 14th month pay, bisan way hagna, boss, si Lihog Tabi sa December, Pero hagna ni, nali maghagna ni, ti compulsory ni, ini pa implementar gini kay 500. 14th month pay. But sila may 13th month pay kita, may 14th month pay pagid. So doble. Bausos Maria Hiunis makapang-checks kami sinini kay 500 magamo ni. Basta magambal ka mo nga mga uyab amon pagitaw na checks siya bot silingon manok. Mahilig kami gadaan nga duwa ni kay 500 sa manok, no? Mga manok nga inog bulang bala, mga manok nga sa laguron, mga 45 days ni Blau kay 500, no? Muni amon hilig, basi pagambal ka mo nga chicks nga uyaba, taway kami amon sinaya. Nga matyaga nyo sa amon, si Rinan nga. Hindi kami amon, si Boy Boy, By the way, ang latest nga balita to subong.
ang original kag ang number 2 nga si Kwan Blang tong si sino ganing ala to Ginile no. Nagkita ay sila nga duwaya upos hiro pa sila nga duwaya. Amo nang late subong. Tinambala niya sila nga boy imo gini sala. Ginpasalig mo ning isa ni nga tunto ka. Oh, sige. So amo na nga ton nga mga lagko nga mga balita mga ka-K5 no. Kag may isa pa gid K5 Andre nga nami nga balita ariyo. Si Senator Robin Padilla, no? Kung madumduman mo nga si Senator Robin Padilla, hindi ba nag-file siya man ning isa sang nagduso sang House Bill nga amyendahan ang kasuguan ay ning juvenile law bla, no? Ang juvenile law nga panubuan ang edad sang mga kabataan nga pasakaan sang kaso. Di ba? Siya man ni nagduso. Subong may bag-o naman siya. Nga ginduso sa Senado. Ang ginduso yan naman kay 500 nga mandatory nga drug testing yearly kada tuig. Mandatory nga drug testing sa tanan-tanan nga mga public officials yearly kay 500 including the President. Bot silingon, halin sa Presidente, pagkato Vice Presidente, Senador, Congressman, Mayor, Governor, Board Member, Councilors, Barangay Kapitan, Barangay Kagawad, Barangay Tanod, Barangay Iske, tanan-tanan nga mga trabaho sa gobyerno, mandatory nga drug test or drug test sa kada tuig. Iya naman na ni Robin Padilla, Senator Robin Padilla nga kuano nga bill. Senate bill mga ka-K5. Nga duso naman na ni Senator Robin Padilla. Ay, pertay nga mga balita itong subungabi nyo lang. Mga ka-K5. Sige, ano pare pa? Dali lang, sa tayo tiban mga mensahe. Christian Gardosi, siya namati man ko sang mga Senate hearings for flood control. Pwede kag 14th month pays. Sir John, ang 14th the month ginahatag na mag-June. Diri sa amon mga private sectors nga big companies gahatag 14th month pay. Timayo inyo sa amon di wala pa. Kay paring Steve Martin Fanega Sr. Maayong gabi, pariboboy. Niya maayong gabi lang boy-boy. Ikaw ya buboy ka. Hindi kaya babaydor. Si boy-boy ito yung babaydor ya pare. So ito'y siguraduhon ta na. Klaruhon ta ha. Ikaw ya buboy Faniga ka. Si Renan ya boy-boy ni saya. Sulain ang boy-boy sa buboy Ang boy-boya mo niyang babaydor. Mga boboya, mga stick to one lang. Karit si Velasco Nasis, Chick Silog Idol John. Watching from Takas Haro, USA. Sakay Mark Vincent si Javier, good evening man. April Garrido, may gabi, mga Garrido family. Jan Sanyola Sena. Kay Rose Fajarito Chavez, mayong gabi man. Sakay Jose Jawo Adno Ricaf Fasironda ni no? Baliskad nga lang niya no? Shout out lang sakay Mariel Mistillo Saiton. Good evening idol, pa shout out from Dao Tobias Fournier Antique. Kay Radney Farinas, good evening K5 John watching from Barangay San Antonio, Sitio Bungbungan, Tapaz, Capiz. Sa kay Lori Abandonio de la Cruz, may gabi K5 John. Kay sa tanan-tanan nga mga K5 watching from Rosario, Dumangas. Have a blessed Wednesday. Have a blessed Wednesday evening. God guides you always and your family. Sa kay Vincent Itek, idol, pa shout out. Watching from Talanghawan, Cabatuan, Iloilo. Kay Florinda Cadavero, good evening man. Jenny Ray Sayman, good evening. O Sayman. Hodlo Montana, good evening. Kay Mary Ricabar, mayang gabi man. Enrico Francisco Dasas, top 1 fans K5 John since 2016. Hasta subong idol tagid ka. Thank you.
Christine Gardo, si Uwak Bawi Uwak Bawi, kuno si Kwan Mayor, Yormi. Joel Albert Cagancia, good evening man. Marbor ka, mayang gabi idol. Mayang gabi Samon Kapitan sa kay Kaprap Clavel de Second. Kag sa mga tanod sa Barangay Abilay Norte nga naga-duty subong. Kap, salamat kap, ara ka pirmi nga naga-suporta sa amon. Salamat kid, ayos. Amo nang namin nga kapitan. Kay Christine Gardo, siya damo utang mga tawo. Ang gamanggaranon lang sini, ang mga Bombay, kag ang mga kapautang 10% hasta 20% ang pumuluyo lubong sa utang para mabuhi lang. Why na yung mabatyagan ni Raisa kag ni Jerry? Batyagan ni Raisa kag ni Jerry, ano batyagan nila sa kay bakal gani niya sang mga propiedad nga tag pila ka dagko nga mga propiedad kaya sila ikabatyag nano labot nila sa aton abiman kay total kada eleksyon ginabakan man ang tanila bato man ta may rason man na sila nano labot na sa aton kay balaklon man kita kada eleksyon. Sila ni Christine Gardo, sila in the face of Raisa, si Jerry in the face of Raisa, ang Mayor Sir John, inyo Mayor Jerry, gyapon spokesman niya si Inday nyo, batuan siling sang migo mo. Kay Emma Castro Cabilan, mayong gabi, shout out kay Angelo de Monteverde, Alberto de la Cruz, or Albert de la Cruz, Jan Siging Panagiton, shout out man. Ana Habibti Hinit Tapal, shout out watching from Kuwait, lapating nila man no? Sa kay Jojo Sidano, good evening man, shout out. Sa kay John Lee Sarabia, good evening Sir John, kapamati kami diri sa Old Airport. Kay Aida Amar Ali, good evening sir, always kami gatanaw kagapamati sa inyo kada gabi sa Anjo Ano Store. Ano man? Anjo Ano Store amo na. And Food House. Miagaw kay kasadya gid sa inyo makapadula sa katuyo. Daad kada programo lawagon mo man kami. Salamat, God bless. Okay kami pa. Lawagon sa kay Luningning Reyes Bituin. Hello po, shout out from Tagkawayan, Quezon. Mga Tagkawayan, Quezon mayong gabi. Sa kay Jonel Espanyola, good evening Idol John, pamati kami diri subong sa Mandurriao. Thanks Idol, you're very welcome. Sa kay Jenny Halyorina, mayong gabi. Kay Arman Bakuguay, good evening man. Rhea Capanas, good evening. Sa kay Rose Simpas, good evening man. Si Florinda Cadavero, good evening. Sa kay Rafi Mabini Masangya, CEO K5 News FM on September 7, sa Tayog sa Kabatuan 2025. Thanks gid kay Doc Ramil Oy sa pagsuporta sa Tayog sa Kabatuan. Kita kits pa region, special guest. Okay kanto ko ako pa. Banks PSG, mayang gabi. Rosimpas, good evening. Stanley Valiente, good evening. Listi Di Pamalio, good evening man. Laila Altelio Hirotse, Sofia Altelio Hirotse, good evening. Verna Salvilla, good evening. Sa kay sino pa tanan nga mga miyembro sang June Kapulot Fans Club International, good evening. Rosimpas, good evening. Kay Christine Garduce, sino pa? Way na. Reynan Garalda, good evening man. And Edmar Liquinya. Ayos! Wala, sige. Iban pagid nga mga mensahe karon palikon ta kamo diri sa ato sila nga pagpangalaga mga K5 diri gid lamang sa aton nga pagpangalaga sa K5 Night Watch. Dala na sa mang pulis mandatory drug test Sir John. Dapat dala pati mga pulis at yung mga pulis hindi bala may ara sila nga mga inang gani niyon nang surprise nga drug testing anytime hindi blang mga pulis naton. Why na niya sa kasuguan pero depende na niya sa pamunuan sang pulis kasi sila gapa-implementar sang pagpanakop sa mga illegal drugs. Kaya nga aton nga pidiya way man niya pulos mo. Ang pidiya niya tao nis duldul. Kalimbawa nila siniya do baboy nga sa laguron.
Pulis man nga pa-implementar subong sang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Ang piniyaya, daw kangin sa mga baboy nga mga lilitsunon ba? Ay pagani baboy kay 500. Kay pagwas nga malitson mo na, mamantika pa hingod-hingod mo. Yang kuan yang piniyaya, kabil na kabi awag itupa. Away kagid puslon sila. Ang baboy yung mapuslan mo pa, saguron mo, pagkaunon mo, pero gaan niya kaya litson. Idiyaya saguron mga saguron, sus Maria Ihones, anong ginabalik ya si mo? Wala. Wala to pa, ano pa, hambal ni Senator Tito Soto niya, i-dissolve tani, kakason tani sa niyang PDI, di Santa Bago. Kung kakason mo ang ngalan, kagilisan sang bago nga ngalan, kag amo man gyapon ang mga personel, amo man gyapon. Hindi black kay 500. Dapat sinaya kakason, i-dissolve ang tanan-tanan, i-dissolve ang opisina, i-dissolve ang ngalan, ilisan sang bago, kag tanan-tanan nga personel, baguhon. Amo na dapat. Kagang tanan nga mga bago nga mga personel, dapat sigurado nga ini sila may background when it comes to intelligence, may background mga K5 sa ginatawag nga ng pagpanilag, may background sa kung paano magdakop sa mga drugista. Pero dapat ipamutang da, hindi kay pamutangan mo da sa mga amon imoto kung mo kay lapit sa presidente, lapit sa luwag, sila na dayon mapungko, dapuga. Di ba? Pero check na to ng sitwasyon sa palibot sa syudad o kita sa patrol. Wait ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron, standby! K5 News FM. Kampiyon Report. Yado. Maninoy, maayong gabi. May gabi yado. Maninoy, ari karon, basa-basa ang hapon ni Dala. Gaulan. Basa naman. Basa naman. Ti, halong ka mo da, kay kun basa, danlog. Yes, basa. Kay nagulan, abi kay naka-K5 zone, na kay nasa hapon. Pero kay nanong nagturutariti lang. Tiyan mo na yung mga alas 9, media, gulong dala ka-K5 zone, so nag-untat ining pag-ulan-ulan. Kag amo ni nagalabay kita sa tulay diri no sang sakop na sa barangay Tabukan, Mandurriao. John kita nagalin kita nag-observe kita kay nas may area sang Molo. Well tungod nga nagulan wala sang mga kautura daton ang nag-standby kay ina. Pero subong may mga kauturan kita nagamuni sila naga-date kag iba nagapahangin-hangin. Amo na ni nga gainulan na isagi pa sila kilinakat-lakat da kay linagaw-lagaw da pahangin-hangin pa da. Kalabasa na sila na karon. Sang naguntat ang ulan sa K5 doon. Sang naguntat ng ulan. Okay. Sige. Okay. Les klaro. Sabi ko na ulan glagaw pa sila. Hindi ka mag-ulan tapos galagaw ka pa ba ito kadugang sa K5 doon maraming kanya magpupukpo. May lang kung gainom ka may tisi kay disgrasya hindi ka matakdan sang trangkaso pero kung may kagainom may tisi ate base pagkaga kurugon ka na blaw. Kag subong ka K5 zone naglabay kita diri sa may intersection diri sa pagwa no sa barangay Tabukan sa K5 zone. Diri kita nag-agi sa nagliko kita diri pawala pasakop na sa Maarmapa Street sa Mandurriao ining dalan ti way pakat pa Mandurriao proper kag ti makita ang dalan naton sa K5 zone pipila na lamang ka mga pribadong masakyan ay nagalinabay kag gadwal kita naton diri no. May naman siyang nagabiyahe, mga manuras, ang tricycle, yung mga angkas nato yung makuturan, nagalabad sa, or nag-agi sa, daranon mga muning oras. Iba nagapangalit sa K5 dyan, makaurag ko income sa nga extra, no? Ka-K5 dyan, nag-part-time, bidi sa nga Dolod River, iti iban biyahe, tricycle, biyahe, e-bike, kag nga may mga kauturan makita nga iban on duty ni Kron or pakanto sa duty, sa ilang mga BPO company no ka-K5 zone. So diri sa portion diri sa Mega World Iloilo diri sa may business park may mga BPO company na diri na mga kauturan naton bisan nga ti mag-inanaw ning panahon okasyon
mga kauturan din nga mga call center agent duty sa gyapon, no? Kag magluwas dira ka K5 zone, may makita nga mga ang presensya, no, sa kapulisan naton nga nagaronda karon sa tagsa ka mga distrito kay nadiri sa Molo may ara ikinalibot ining kutob sa mga madulom nga mga lugar nga mga masapat nga lugar ka K5 zone. Kag maglubas dira ti ang aton nga mga barangay tanaw di obligado man sa pagmonitor sa barangay nila, pag-check, pag-secure, no, sa ilang mga minor de edad nga mga residente o kung nadigani sa pagpanaway sa mga nagapangayaw nga mga minor or nagalagaw pa mga muni nga oras ka K5 zone. Sang kaina sa naglabay kita sa haro, maaliwala sa itsura sa haro pero ting dalan do ginampusan sang langka ka K5 zone kay tungod ang dalan na hindi ganyan mairo sa pagkadugay-dugay pinanatakabulan yung nareklamo sa mga residente o mga motorista ka K5 zone kay ti ang dalan kinatkotan na daligad sa nga MIWD, no, ka K5 zone ni ang sitwasyon way lain gid layo kaayo ni sang kinatkotan kag subong nga ti tapos na da ang pag-maintenance posible guro nila kag ti mo na dugin haplakan na sa pila ka mga plain sheets ka K5 zone. Tiyan mo na, dugangan pag ginagulan subong, madanlog inang metal nga bagay, nga ginaplak nga sa kinotkutan nila, tibo palayo lang sa mga motorista naton nga mag-aagi, nga madanlog nga mga rawida, kag magkakaraksidente, palayo lang ka K5 zone. Magluwas pa dira ting may mga purson man sa dalan nga ka K5 zone nga naga lubak-lubak, guya sang kilala mo, ka K5 zone. Kag tiyan mo na, no, ginakabaman. Sino nga kilala nga, yung mga guyaman ba? Si Imo niya kilala yun, niya ako niya. Guya naton sa taga MPIW. So, guya nga ginbala ko kung gingira sang langka. Daw kung sang durian sa K5 zone, nandun mo na. Dugay. Da, ubran na ka kot-kot na dapat katapos pabayaan nila pagbalik sa insakto. Amo na dapat ang hatagan pagtamod sa mga konsyal. Kagay muan sang privilege speech kay iwakal da kag bakulon taga MPIW daw. Hindi kay labay-labay to mong ila to. Way sila kita, way abigalibot mong, way galagaw, way galantaw kundi na nga lugar ang mga kinahanglanon nga tagan sang pagtamod. Yes. To na to sila sa kuano, dito na sila sa City Hall to mag-ubra ka pinimuko, way ganik balo ko nung ilaw brahon. Galing ka man ti, way. Inamuno tama na, pero ti, hindi abi magkuan, hindi madula abi sa balatyago nato na magbulig sa tawo. Pero kung mapaminsar mo gani nga pag-abot sa eleksyon, galipa gakakuan sila, gakadala sila sa kwarta, daw ka nami hambalon nga gaba, yun na. Hala, antusan yun na. May rason man na ang may rason man na ang mga nagapulungko, subong man nga mamba sila nga sagi pa kami ka hatag pagtamod sa inyo kay pag-abot sa eleksyon, ibang bayaran kamo, gabaton magkamo, balaklon magkamo. Pinamakal magkamo ligad eleksyon. Hindi ba? Yes, sa mga K5 zone. Balak mo da, tuduhin nyo, lagaw ko mo da sa Haro Plaza, palubak-lubak da, okay lang, ano problem? Pakwa ni matira ang matibay sa lakyan kung... Hindi ba? Yes. Magluwas pa kita gani kay K5 zone kung sa mga auto natin kadamo man din sa mga potholes diri sa may tulay di sa may diversion diri sa may barangay Nabitasan nakatunga or boundary ining tulay sing barangay Nabitasan kag General Luna Street city proper sa K5 zone. Di ang tulay dira dalanda may mga buho man no miyara naglain ng mga stakos ni isang mga buho, may mga gagmay do pasunod may small, medium, large, may extra large gani kay K5 zone yung mga buho ining extra large siya inabla kon nga bagwanon nga driver o konti gatanga ka man kasi driver way ka magapadalag sa dalan tumupa na ni K5 zone ang imong rawida kag dasig ang imong nga dalagan, may posibilidad sa K5 zone nga bisan ikaw nga driver pasahero sa sakyan matumbo kay tungod sa kadalom sang buho kag nagalabaw na gani ay nga kabilya sila ka K5 zone
kung nagalakat ka naman sa kilid sang tulay, makitaan mo ang kung paano na lang mag-adjust ang mga motorista. Labi na gini sila gadala sa mga motorsiklo, di makita mo na lang nga nag-aagi na lang sa pinakabinet sang tulay, nga malapit na ba sa footwalk, ang may allowance nga para sa footwalk at keeper doon ng tulay, malapit na nandira, bisan ka delikado nga sagad ka pangiliit, yung mga ginalikawan na ng buho, kiti, kabaylo sa mag-usdang, sulod tong ilang arwida ka K5 Zone kag magkakaragastuhan sila sa pagposible ti maguba ba si ilang sakyan or salakyan ka K5 Zone. Kag tiyan mo na yung K5 Zone nalibot naman ang iban nga mga portion sa syudad sa Iloilo, kung kina-check naman ang iban nga mga dalan, okay, iba ni kiti ang sa syudad abi naton ti kadamo na sa mga pangayaw nga nagabisita or nagakadto diri nagalagulagaw K5 Zone amon ginapanugyan sa iba nga motorista nga dali makayo ni ang isa sa mga ang talang mga ginareklamo nila nga may problema sa dalan nga makabing masako nga dalan diri sa may syudad sang Iloilo nga K5 Zone. Okay. Sa mga K5 Zone, nagalabay kita diri sa may porsyon na sa kop na isang barangay Taft North, Mandurriao, kag lapos kita diri sa may barangay Desamparados, Haro, ka K5 Zone. Ang dalan, mo man sa gyapon, no? Wala kita sa may makita nga ma-obstruction abi sa dalan nga ini. Pwera na sa mga truck, no? Nga may mga delivery subong sa mga fast food chain or stall or pwesto diri store ka K5 Zone, no? Ating mga mati naka-hazard man sila, no? For deliveries nila ka K5 Zone. Kag manamit ni subong ka K5 Zone, kanon, mga balot yo. Balot, paborito mo ni ka K5 Zone. Oo, balot. Siyempre, maling nga basa-basa. Labi na gid ko may balahibo nga balot. Ano yung magyan niya? Ay, nalipat yun ako ka K5 Zone. Ningko sa pagkanamit sang atis. Tidiin! Nalipat. Napuli ako sa nagligad nga. Adlaw to sa umabo. Nalipat yun ko ka K5 Zone. Diyos kong atis ni Manino. Galibaway yun ko dala ba? Balaan ko na nabuot silingon. Waay mo ko ginapaminsar. Ang ginapaminsar mo to kung ano naman tong imo nga ibida-bida kay ugangan mo. Sige lang, kay kung ako gani makapamasyar to, makalagaw, ibida tagid ka to. Dapat sa mga amo nagabagay, hindi mo gid pagkalipatan si Maninoy mo kung may ates. para nga at least ako bala makabida makubla para sa imo ang balo ko nga ba si ihado na pertinasos di yun na pagbuyin na kay wagid kamo pirdihon siya puro na tinandaog kamo sila kung mag-amo na nga nalipatan mo mga ates ko laban-laban sa jaway ni malipaton ni basi malipatan nga bata mo ni. Sige lang makabalik ka pa man to Yes, amugid ka K5 Zone. Amugid na kay ti siyempre sako ka permi mong normal lang na nga maripatan. Nabawi-bawi ko lang na para nga basi pa malang may bilin pa to bala. Ate, sige ayos. Sige ka K5 Zone. Tiyan mo ning sa aton niya karangitan niya, wala siyang bituon. Nastawon. Sa mga kultura natin, may posibilidad basi kung mag-datura tayo pag-ulan. Balon gid sa mga barangga sa ulan, raincoat, payong, kag manginom gid sa mga produkto ni Dr. Bidoy, kaangay sa Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C, nagapabaskog sa immune system, nakitnang ko ni kaditili bio mayara sa antiviral, may antimicrobial properties nga nagatap na sa mga infections sa aton yung mga lawas. Kupod sa patro sa K5 McCoy, kaga ko naman sa K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan, sa Iloilo, K5 News FM.
K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 situational report nagikan sa patrol upod kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 8 minutos nagaliga sa alas 11. Ang mga balita ngayon nabatian ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. K5 mag D3 Bio na kita para sa ato sining nga mga pamaratihan labi na sipon hilanat ubo trangkaso. Nagabalik-balik nga ubo, sipon. Kaglakip na mga ka-K5 mga viruses katulad sang dengue virus. Kinanglan nga i-D3 Bio muna. Kaya ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil sang nga parte sang D3 Bio ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio through MCT o kon medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kag ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sang sobra nga bleeding o pagdugo kon nadingge ka na. And ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation, no? Nga nagabulig agud malikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ikaw sang dengue. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati kinanglan naton ang ginatawag naton nga natural nga antibiotic. Yari na ang klinika D3 Bio ang virgin coconut oil nga may vitamin D3. Ang vitamin D3 nga may virgin coconut oil. Basta gani kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Aton nga oras alas 11:10. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw anuman ang kabudlay importante nagaulog tanay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pagina ng mga luha ibatan ng problema magkamon kang maglubo sa magunga paglao wala sang maya ay bisan anuman kabutlay wala sang maya ay bisan anuman kadugay 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito. Ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow. Dari ko na-achieve ang makatay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ba actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay
o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Doc Ramil Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa kritisyo kag delegasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Doc Ramil Uy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anyuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman ang palangga sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabot kita sa 17 minutos na kaligad sa alas 11. Samtang pangapi ka mo dira sa klinika DTX Coffee Mix. Ari pamatiin nyo na mga balita ka impormasyon nagikan sa aton nga mga ka-K5 reporters. Check naton karon ang mga detalye na sa mabalita na tipon sa patrol. Kita kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon report. K5 Zone, ini ang balita naton or update no sa kahapon sa ginpatigayon nga drug by operation patok ni sa SK or sa Sangguniang Kagawad nagduwa sila ka mga tiyo kay K5 Zone sa may zone so barangay San Juan Molo. Kung sa rin ang SK Kagawad amos si Aljud 23 anyos, tiyo sila nga si Anday alias 32 anyos, sa Galaskoy 38 anyos. Kung sa rin sa K5 Zone, tatlo ni sila ang nagposidibo sa paggamit
sang shabu o kung illegal nga droga kakipab John. Ini gin-kumpirma ni Police Captain Ryan Christ Inot, ang officer in charge sa Iloilo City Police Station 4. Sa kung madumduman sa aton niya makulturan, naging patigayon ng operation kahapon kung sa main target naman si alias Jude. Kung sila nabaklan sa isa kapas isa sa ginapatihan sa bu, gamit ang 6,000 pesos na drug by bus money. Nakumpiskar sa iya tanan ang ginabanta 60 grams sa suspected sabu kag may market value nga 408,000 pesos. Kaso nga pagdapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa ila. Sa isa pa natin niya balita, ining magpakaisa naman, no? Kaki 5 Zone ang nadakpan man sa drug by bus operation kung sa rin natigayon ni sa barangay Don Lotero E. Kaniway pasado oras 9 kay nas aga, Agosto 20. Ang main target amugid si alias Yok, 40 anyos, kag alias arestado man ang pakaisa sila nga si alias Nene, 30 anyos, kag parehong nga residente sang nasambit nga lugar. Suno sa kapulisan sa Kaniway, nga na recover ni ang libataran ka mga transparent plastic says ang suspected subo nga nagabugat sang 15 gramos kag may market value nga 102,000 pesos. Payag pa sang hepe nga yara sa Barangay Anti-Drug Abuse Council ko ng Badak ang subject nga si Yok kag drugs friendly kag John kag samtang ang iyang pakaista ang kaupo niya sa iyang transaksyon. Namonitor siya sa nga bulan sa Enero sining katuig pero nagpahuway sa pagbaligya sa nabalaan nga siya ang ginamonitor sa mga kapulisan. Samtang niya bulan nga nagbalik sa liwat kag natigayon nga nadakpan ka kay John. Kag gamuning kay John yung mga balita ng natipo naton diri sa may syudad man akong probinsya sang Iloilo. Kag nga mga balita nga durugid sang kaluwan sa extend food supplement for men sa nanggid nga pa sa Paskog sa resistensya ng Mister sa paglabing-labing kinisis kaya nagkapanamik man sa aton niya blood circulation. Kag ginapahilway ang aton niya korason sa posible nga mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Repoyo. Nakadala sa aton oras 23 or 20 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa iban paginaton nga mga balita kag informasyon, dugang nga mga balita lokal. Sa iluhan naton ang dugang pa nga mga balita naman nagikan sa iban paginaton nga mga K5 reporters. Check naton report nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanang mga K5 sa report no nga manugsukot sang utang nasalaan nga kidnapper sa distrito sang Lapos, no? So i-check naton ang mga detalye sa mga balita nga ini. Kung kita sa kay K5 Kim Kaloy. Shout out anay sa kayonon si Col na Noalan. Good evening siling Sir Kapulot kag diriman sa Amparo Pavia. Mayang gabi man sa kay BRC Tong. Good evening. Kay Christian Gardoso niya namin start dalom lunok bugnaw. Si Jerry Dicara. Shout out ko ang mga upod ko nga mga tricycle driver nga nagapulaw gid subong sa Barangay Haviliana Haro kag si Dudong nga nagabaligya sang balot. Okay? Monitor lang kami diri kay 5 John puno lunok batyag tuyo way ka batyag tuyo halin sa kay BRC Tong. Okay? Sige. Sa sini nga mga tinon nyari na mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. False alarm ka kay 5 June kag wala sang kamatuoran ang nagadapta diri nga information nga mayara sang natabo nga kidnapping incident no diri sa bahin sang Zone 3 sa may Barrio Obrero sa Lapus, Iloilo City. I-recordingly kay 5 June kay gilayon no nga gin-imbestigaran sang Iloilo City Police Station 8 along no sang punong barangay dira nga si Honorable James Kunlo kay 5 June no
kay nagalapta sa social media kay ang kabala-kabala no sang pila ka mga ginikanan kag drama ng mga estudyante kay 5 June right away no nagpatigayon sila no sang investigation pag check yara sang pila ka mga circumstansya or even ng mga CCTV kay 5 June. So sa rin naman isa ka babayi nga ginanigar no nga kidnapper. Kag natukiban kay 5 June nga manugsukot lang siya sang utang o conduct collector kay 5 June. Kaya accordingly, tiamo ni no ang mga kabataan gid ni ang doon na balar na kulbaan tungod sa tining insidente wherein no we're trying pang madugangan diri ang information sa natabo gid mismo no. Pero nagkaistoryahan na ining babayi o kun ining manog panukot sang utang kag ang ginikanan sa mga kabataan kag na paathag no kon naklaruhan ang natabo tingin na pangabay madri sang opisyales sang Barrio Obrero sa Lapuz nga likawan no ang pag-post pa sa social media, pag-share o kun pagpasahay sang picture o kun video may kaangtanan diri no sa ining insidente. Kag karon tiamo na no pahanumduman man diri sang mga opisyales sang Barrio Obrero Lapuz nga mangin alerto lang sa bisan anong sitwasyon kag hindi no pagpabayaan ang mga kabataan nga nagaladay-laday lang no kasi 5 June kag handa gid no nga magbulig ang mga opisyalis ng barangay amo man no ang kapulisan under the Iloilo City Police Station 8 o kon ICPO 8 kag 5 June. So mo na gani no hindi lang mag-create ng false alarm pero mayo man na nga tawag na nga gamay pa lang nga information mapa-report na dayon o galing kung kaysa gabalahuba kon i-post sa social media kay 5 June before malang i-report sa police o kung before nga mahatag ang information sa barangay kay 5 June. Mga amo na nga klase sang balita hindi man na maglapta kung hindi tungod sa mga marites kag inang daway pa man sang mga balita parte sa halimpas ang una pinakakatapusan sang una nga kidnap for ransom nga natabo diri sa aton sa may Iloilo City mga 1990s pa to, mga 97 hindi mga 2000 siguro, mga 2002 mga dire-dira no atong kuan bala to sino gani tong Jefferson Tan bala tong biktima tong agin kidnap for ransom tong kaso no after sa tuway na diri sa aton duway na pagkatapos sa mo amo lang gid na dapat sa mga amo sina verify anay antes nga magpalapta sa sugilanon although nga okay man nga alert ka man pero the point is makaalarma ya sa iban nga tao yang tapos pakulbaan pakulbaan mo imo tong iban yang amo na may nagpanggidap nagsukot mangali utang to ya hallucinate ka na imo sina yan. Kasi bala na hadlock sa utang. Actually kay 5 June mga naging ligad nga mga binulan kag nagligad nga tuig damo sa mga balita ang allegedly abduction may nagapangwa sang bata kag matukiban kay 5 June no nga hindi man gali balay matuod so kaisa dani ba niya kabataan kay 5 June mapalapitan na sila sa tao nga feeling nila do ka-strange so kundi hindi kinandan bala kay 5 June tapin pa ko hindi familiar ate abot na kung kaisa gasala sila kay 5 June no madumduman naton ligad to sa may dito sa bahin sang San Miguel kay 5 June dito ba tong nagapamangkot lang kontane itong tao kundi makaon dynamic nga batsuyan sa mga kabataan kag kilala man to gani pero ang bata ang isa sa mga bata pero wala na recognize ko sang bata nagdinlalagan niya ko yampad kay 5 June kag nasalaan pa tong may tuyo kontane nga mga abdak. Sa nagligad man na may pila man naka-insidente sa iban man nga lugar kay 5 June sa Mindanao area, sa Luzon area kag mapamatud ano iban nga mga kabataan gay mo himo alam bala istorya kay 5 June ayo man nga kwan may man nga alert ang mga kabataan nga kasubong sina mas mayo na nga alert sila sang sa pabala sila nga way sa ila pamisaro nga amo sina galing kay mo na galing maka-alarma lang nga dugay mo nga excuse no nga for example naglagaw sa mall wala nagsulod sa eskwelahan kay 5 June
tudo nila ang amo na nga incident pero mabalik na ginabdak sila din kuha sila sa amo yung mga tao. So pero amo na nga alerto lang kada hindi lang gid mag-post gila yun sa social media. It's not verified no kay mayara gid na kasi five no the certain bala nga makulbaan ka din no kag maglaptang ka kulba tawag na kahap man bala mga tao ang especially mga kabataan kag ginikanan din no kay K5 pero wala na buligay lang ang tanan kag makitaan man naton subong actually no sa mga dalanon naton especially sa mga public spaces sa sa mga eskwelahan may mga barangay tanod kagamo man no ang mga kapulisan naton nga naga-secure no sa nalain-lain nga mga lugar diri no kag mapasiguro man ang aton sila nga safety. Kagamo lang natin pa naton nga report diri sa patrol upo diri kay K5 Makoy SPH. Ako naman si K5 Himon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita sa ilo kita sa mga balita kag informasyon nagika naman sa kay ka K5 Alex Escalante OFW nga ginmaltrato sang iya amo sa Saudi Arabia ginbuligan sang Peso Iloilo Province agud makapuli sa Pavia Iloilo. Yaring detalye sa mga balita upod kita kay ka K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginkompirma ni Public Employment Service Office o kon Peso Iloilo Province Chief Cynthia Dario nga isa ka Ilongga overseas Filipino worker o kon OFW sa Saudi Arabia ang ginamaltrato sang iya nga amo nga ginbuligan sang opisina agud nga ma-repatriate o kon mapapuli diri sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Dario nagdangop sa ilo opisina sa bulig kag koordinasyon ni 4th District Board Member Lander Ristura ang among OFW gikan sa banwa sang Pavia bangod nga ini ang ginamaltrato sang iya nga amo. Agosto 18 suno kay Ma'am Cynthia Dario ang OFW ang nagtawag sa iya samtang naghilibion kag nagapanugid nga ginabunggo sang iya nga amo ang iya nga ulo kag siya ang ginakastigo man. Dugang pa niya sa bulig sang ilang opisina nadala na nga papulion ang amo nga OFW sa masunod nga semana. Si Ma'am Cynthia Dario sang Peso Iloilo Province. So distress ni siya ma'am OFW maltreated with unpaid salary and contract violation. So domestic helper ni siya dito ma'am sa Saudi Arabia and bata pa ni siya. So pagtawag ta sa iya actually nagahilibion siya pag inabala ang feeling na do wala siya dangpan that time. Could say maging awgan gid ako ni board member Istura that time and even nga sa event kita nakapakigangon kita sa iya kag ang subong ma'am ang good thing kay ti napakigangon man kita sa OWA office and may ara na siya mga confirmed book ticket to be back in the Philippines. San o gani kamo ang naka-istoryahanay ma'am sa OFW? Ang may istoryahanay kami August 18 around mga past 10 na to gani siguro Ma'am Alex. Oo, past 10 through messenger. And then nag-sign siya nga ti amo nang natagot to sa iya may mga maltreatment and ginabunggo ang iya ulo, something like that. Actually kasubos ng iya siningang gindangpan dito kag while interview kita sa iya ti amo na kahilibion ang Ilongga OFW na initi hamba po sige mambuligan na namon. And ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan naton nga balita nagikanaman kay K5 Karen Badilla lalaki nga ginbuno sang barbecue stick sang iya nga abyan sa mulo. Ara na si stabli kuno kondisyon na. Kaya gintestingan niya lang kung pwede imuon to nga kwan nga pwede masugba.
detalye sa mabalita upon kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June nakagwa na sa ospital ang lalaki nga ginbuno sang barbecue sticks ang iya abyan sa Barangay San Juan Molo paakon pasado alas 3 kahapon sang hapon Agosto 19. Ginkilala ang biktima nga si alias Egok 37 anyos kag ang suspect nga si alias Bahol 34 anyos lunsay residente sang amo nga lugar K5 June. Sa interview naton kay Police Captain Ryan Christ Inot ang officer in charge sang Iloilo City Police Station 4, ginpahayag sini nga nagapungko sa inasalan ang mag-abyan kag nagakaon samtang nagaistoryahanay sila nga duha K5 June parte sa mga sinauna no ang sa una nga tiyempo sang sila ang lamharon pa K5 June. Ginsunlog ni Egok ining si Bahol suno sa kay Captain Inot tubtob nga napikon ang ining suspect kag nagkuha sang stick kag ginbuno ang victim K5 June. So may igo naman sa tiyan ang biktima kag tuyo pag kuntani nga bunon ni Bahol si Egok sa liog K5 June pero nabali ang stick. Samtang at large naman ang suspect kag wala sang plano nga magpasaka sang kaso ang biktima bangod nga ti suod niya man lang ini nga abyan K5 June. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Okay na mga ka-K5, way kita tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad sa ngalan sang bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluado Kapulot para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon